Lord. Yes, Action Heart. Good morning sa imo. Tanan mo. Salamat. Salamat gid Sir Patrick for the time ha. Board nagtawag ko sa imo kay may mga grupo sila ni Uli Rosales and other nga kulong operator to sang Churit nga nagareklamo parte sa tong mga tuwing kag natabo nga apprehension nga daw ay kuno citation ticket. Sir, tell us ano gid ang natabo kag ini kunong plano lang nga pagpasaka kaso ni ini reaction to this sir? Yes, tigna vestito pa nang iladiretso yan. Anyone can file a complaint, makapanugid. Yara ka programa nga itugid ni Mayor, yara kita court, may diretso siya magreklamo. So, we na welcome to na. No? But on the part of the Bacolod Traffic and Transportation Management Office, no, mga nang bago nato nga ngalan. Okay. Hindi nabitaw. Anyway, we acted upon a request and a complaint. And pagpahayag sa Churet Incorporation na lehitimo nga may prangkisa sa LTFRB, no, nga may route sila diya sa Bacolod City and may business permit. Ngayon mayara sila kuno sa 33, no, ka unit nga siguro mga membro mo na nila sang pag-consolidate. Okay. So, since 2023, September, wala na sila sa group, sa Churet Incorporation. So, but rightfully, tag-iya yung Churet sa ining 33 sa mga unit, no? Nga ara sa ila gyapon ng mga kamot. So, kuning ko sa ila, kuning ko tikong park na sa garahe, sa ginatago na sa kundiin nga panimalay, ubra na isang ato ng kapulisan, no? Or I don't know kung ano nga ahensya, but definitely hindi sa traffic management ang mag-retrieve ng inyong mga unit. Kapang, sa ila yung pagpahayag sa ila kakulba nga sila yung mangin liable o kung liabilidad, no, kung ano matabo dangan tuwad kay bangod ining ang 33 according to ila nagabsigi gyapon biyahe bisan wala na sang ila sang permit nga ginakaptan no 2024 business permit. Of course sa amo naman niya sa ordinance 918 no aran masulod na ito sa kolorum. So meaning illegally operated na mga public utility vehicles na kung sabihin sining ko na lang si ila ti ko makita mo sila tuod nga gabiyahe sa Bacolod City, no, sa mga dalanon, so i-apprehend tahag impound tanay para mabalaan tagid ano ang sinugid ang gasugid ng matuod kay bangod wala man taya Action Art nag-intra sa ila yang legal battle or kung sila nga wala sila magintindihanay o kung basing partnership nag-falling out o ay gabayranay o kung hindi na nayamon problema. Yes, in other words, ang problema namon sa aspeto sang road safety nga kung illegally nag-ooperate ka at gapanggap ka nga Churet kag Churet manangalan sing ilang ang ginadala nilang mga unit kag kung sinong tagiya sila ila na iya hilikaton sa mga dai sa korte. Pero kag may pending ina kuno nga case nga carnap ang 33 apang ang aton nga na-apprehend kag na-impound no temporarily was only 8 units. So may benching ko pang wala kami kabalo, hindi inatago kasi ubra na ng isang police Action Art. Yes, no, hindi na nayamon. Ang sadala lang, kay road safety, kadelikado sila, nakulbaan man ang Churet Incorporation, na sila yung mangin liable kung in any untoward incident kung wala tang ginapangayo, aksidente o kung ano man. Correct. Sa mga pasahero, on the part of the traffic management, nakulbaan kami kag-obligasyon na namon ang safety no sa aton mga passengers sa public transport nga lehitimo kag kung ini nga report nga wala na sila sang mga papeles kag sige sila operate so that's illegal no so obligasyon na namon so mo lang na so in other words at the end of the day ako ganiya na ginaulikid ko ang madulaan ubra no mga konduktor ang mga driver sang 8 ka unit kay ti no amo man lang ginakasubo ko da nga anggulo sang ining nga issue no but nevertheless the following day Action Art no ang Churet mismo with their abogado with the secretary certificate and board resolution of Churet Incorporation may board resolution nga ilagid na panag-iyahan ang meaning ng mga nasambit nga unit nga ganit na impound kasubong man ilagin bayran ang violation no in which kolorum
kag towing, inday nilang towing fine, kadang impounding. Yes, sir. So, para sa akon, kung ma-file sila complaint, ilan na diretso, but kami yan, ginaubra na namon ang amon nga trabaho. Yes, sir. So, in other words, ang inikaron nga na Tony, ato na niging balik na ni, hindi dito sa nagatago, kundi nagapabiyahe, kundi dito na sa management mismo sa suret na yes, sir. grupo. Yes, sir. Ang 8 lang. So, may harapa guro 25, kasi 8 malang out of 33. So, 33 minus 8, so may 25 pang, wala kami kabaloya, kundi ubra na na isang pulis. Sige. Anyway, thank you and keep up the good work, Sir Patrick. Yes, sir. God bless sa imo dira sa imo sa opisina. Salamat sa time, ha? Yes, sir. Salamat, sir. Salamat. Halong. Okay, thank you. Tinagin kuha. Kung ako palanto, halimbawa,